Hindi makapating pila ka cast ang upcoming GMA Prime series nga Asawa Ng Asawa Ko nga nahuman na at last ang scenes nga ilaging pangabudlayan. Nangin emosyonal ganing isa sa mga bida nga si Jasmine Curtis Smith sa isa ka story conference. Sa karon mayara na 3.7 million views ang trailer pa lang sa upcoming Prime series nga Asawa Ng Asawa Ko. Pagkabidahan ni Ninay Jasmine, kopod si Raver Cruz, Liza Lopez, kag iban pa nga kapuso actors. Bantayan sa January 15 ang World TV premieres ang Asawa Ng Asawa Ko 9:35 p.m. pagkatapos ng Love Die Repeat. Hashtag sana all ang comments ng netizens sa latest TikTok video kung saan nagasaot si Raver Cruz kag Julian San Jose sang beat of BTS ang kanta ni Jungkook is Standing Next to You. May masobra na kada 12,000 heart likes sa Instagram kag 56,000 views sa TikTok ang entry sang Juliver couple. Samtang yari naman ang mga eksena nga mo dapat ma-miss sa Black Rider. Ang kabuhi ni Black Rider mabutang sa ital-ital. Makilala na bala siya bilang Elias? Matukiba na bala ang iya sekreto? Inakagiban pa nga mas maksyong eksena bantayan sa Black Rider sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras.